Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters. Balita national kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Pupod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas. Welcome na naman sa Pagpangalagad Action Reports Sunday Edition. Nagyapan ang inyo alagad Action Dorel Cabato. Yes, mga ka-action. So, subong adlaw, Domingo, Agosto 14, 2022. So, ari na kita sa tunga-tunga sang bulan. Kasig lang dyan sa mga inadlaw. Kaya sa madason nga Lunes, mga ka-action, August 22. Official na nga magabukas ang school year 2022-2023. So, kadamo na ko galing makita ang mga estudyante nga ang iban, mga private school, do buwas na no? Especially college, buwas na sila balik sang klase. Ang ining August 22 iyan niya ka DepEd sa mga public schools. So, kadamo na ako sa nakita ni mga estudyante nga nagalipat bahay na bala mga kaksyon. Excited man kay maboard na sila liwat. So, dra sa may apartment ko bala may nakita ko nakagapon kadamo sang mga inabot ka mga may dala nga mga gamit mo ko mga estudyante kay mga bataon pa. Excited nagiguro sila. So, good luck sa ato ng mga estudyante. For sure, tuman ginang excitement. Labi na nga pila, 2 ka tuig nga wala naka face-to-face classes kay tungod sa COVID-19 pandemic. Sige Kabay pa nga mangin maayo lang ang pag-umpisa sa sining klase. Actually sa sa DepEd mga ka-action or sa mga public schools, ang sa August 22 nga pagbukas pa lang ni may choice pa kung pa face-to-face na or blended learning. But on November mga ka-action, ginmando gidyan ni Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte ang full-blown na gidya mga ka-aksyon sang face-to-face classes. So, sa tanan gidya mga ka-aksyon, mag-aumpisa na sang face-to-face classes. No? Pwede nga, sang aton nga DepEd Secretary. So, amo na, ang bisa ng mga napektuhan to isang linog sa Northern Luzon to makaksyon, tuloy ang pagbukas ng klase sa Agosto 22. Ay mo, na sang pamaagi sang DepEd kung ano ang ilahimuon dito, especially sa maskwelahan niya na halita, no? So, sige, kamusta na kamudra sa tanang nga nag-aupod sa akong subong via Facebook man o radyo man, mayong aga sa inyo. So, stay put lang kamudra mga ka-aksyon kay ululupod kita ya subong aga tubto balasay sa 30, no? Sa gadulong ko man sa inyo ang pila ka mga balita lokal, national, kay iban pa nga mga balita mga ka-aksyon naton karon masaga aton nga mga action reporters man kag correspondents dugay-dugay magadulong man sila sang ilang nga mga balita sa siniman nga aga, no? Okay, kag aton patrol karon i-check taman with action Zil Menardo sa iya nga paglibot-libot man subong sa syudad sa Bacolod kay pagpakadto ko dito katawhay man wala ulan, no? Wala nag-ulan kagabi kay malaman sang dalan. So, nalabyan ko ang mga nagapanilhig, mga nagapaninlo sa palibot sang Bacolod. Matawhay lang ang ilang pagtrabaho kasi wala nagainulan. Ginapaabot nga mangin maayo ang tiyempo ta subong adlaw mga Pero lang tawon talaga, no? Dugay-dugay may weather report kita. I-check ta na kung ano ang sitwasyon sa lakat sang panahon subong, especially diri sa syudad sang Bacolod kag palibot sang Negros Occidental. Of course, mga ka-action, isang tulog na lang ha. Actually, anniversary week subong sa Action Radio Bacolod. Kaya ang Action Radio Bacolod magasaulog sa ika-53
katuig nga anibersaryo sa August 17 ina mga ka-aksyon, sa Miyerkules nga adlaw, August 17, 2022, no? So pasalamatan tara sa Ginoo nga ang Aksyon Radyo Bacolod padayon ang pagpangalagad sa inyo nga tanan. Sige. Kaga of course, buwas mga ka-aksyon, isang tulog na lang, nasiling ko kainang isang tulog na lang, kay buwas magaumpisa na ang dakop ka, daog ka, ruleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Excited, di ko ya katama. Kaya excited ko makita ang mga yuhum sa aton mga ka-aksyon nga magabutan sa ruleta, nga pag gabot lang sa ngalan, may sigurado nga daog na, no? Kaya isang ruleta na dayang imo patiyugon, winner na winner, kagidya mga ka-aksyon. Kaya wala na sang ano tawag di kani zero bala sa nalipat ko sang term ano tawag nila sa ligan man nalipat ko, but anyway so amo na ang pinakamanubo mga madaogan 1,000 pesos imagine bala. Ang the rest is isa ka sako nga bugas, gift checks, ano pa, appliances, cellphone, di ka pa sina mga ka-aksyon, no? So tutok gid ka mo sa Aksyon Radyo Bacolod kay kag gina-live man ni namon sa Facebook, i-on nyo gid ang notification sa Aksyon Radyo Bacolod kay para once ganit may nakabutan dira nga live ang Aksyon Radyo Bacolod, i-click nyo na dayon dira. Kag sa radyo monitor gid ka mo kay base ka mo ang malawagan kag wala may maka-inform sa inyo, ay sus kadi malason. Hindi gid ka mo maka-claim na kay dapat may time limit mga ka-aksyon Especially kung diri ka lang sa Bacolod, taga diri kami sa Bacolod, nagabutan ka. So, kung nagabutan ka sa aga, at tubtob alas 5 sa hapon, pwede mo na maklaim. Kung sa hapon ka naman nagabutan mga ka-aksyon, starting sa program aksyon na This is My Life Action BBB pa saka na mga ka-aksyon, kung taga Bacolod ka lang, pwede mo na maklaim tubtob alas 12 pagka the next day. Las 12 ang udto ha, the next day. So, sa mga ano naman niya, sa mga out of town, may tub-tub naman sila las 5 sang hapon pagka the next day. Okay? So, tutok ka mo mga ka-aksyon. Buwas na sinoyhan ang first 2 winners. Buwas nga adlaw. Okay, everyday may 2 winners mga ka-aksyon mong. So, magalawig ining promo sa Aksyon Radio Bacolod hasta September 17, 2022. Bantayan nyo pag ang amon anniversary day gid sa August 17 ay madamo nga winners. Hindi lang duwa, kundi damo nga winners ang pag lawagon mga ka-aksyon, no? Para more chances. So sige, sa tanan nga nakakuha to sang coupon. So congratulations gid sa inyo. Ay dako gid ang chance ninyo mga ka-aksyon nga makadaog sang dakop ka, daog ka ruleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. So ini kabahin, ini nga promo kabahin ini sang amon nga anniversary of course. 53rd anniversary sa Aksyon Radio Bacolod. Okay? So, sige buwas I'm so excited na hindi ko lang paghihambal kung ano nga programa buwas magalawag sang unang nga winner kay para ninguha ko sang so surprise niya maka-aksyon kung ano nga programa mapa-public affairs man or mga drama dira kibot na lang kamo nga gapamati kamo sa nga drama mga ka-aksyon gulpi na lang lawag sang nakadaog sa ruleta. So, bantay-bantay gid, na? Okay, so, sige. Las 5 Jazz, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dili kita na sa lakat sang panahon bala mga ka-aksyon kay ang southwest monsoon ang nagaapekto subong sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. So diri sa aton iya sa Western Visayas kag kalakip na of course ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan ina bangod sa southwest monsoon o kon localized thunderstorms. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagatnan nakatundan padulong na bagatnan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub kasarangan ang pagdapya sang
balod mga kaaksyon. Kag magabutlak ang adlaw las 5:38 subong nga aga kag magatunod las 6:07 karon naman sa gabi mga kaaksyon. Ang temperatura diri subong sa bugos nga Negros Occidental yara sa 25 tubtob 32 degrees Celsius. Kag kamustahon ta lang ang syudad sang Sipalay mga kaaksyon. Kay kaina mga alas 2:50 sang kagahon, gintayog dito sila sang magnitude 2.6 nga linog which is tectonic ang origin kag may kadalumon nga 0.9. So siling sang FIVOX mga kaaksyon, wala man sa may ginapaabot nga damage kag aftershock. So do ka normal na lang gid sa Sipalay no ang masami nga daw ginatayog. Pero kamusta kamudra mga Sipalay non? Extra careful gid and be alert all the time, okay? So sige, kag sa mga headlines na sa aton yung mga action reporters, diri kita kay action Eric Magbanwa, lagi ka naman sa Bacolod City Police Office. DCPO liwat magapabakod sang ila presensya sa mga eskwelahan sa balik eskwela masunod nga semana. Sa ato naman yung out of town, kay aksyon na VJ Apasible, traffic incident sa syudad sa Himamaylan, nagnubo sining nga third quarter. Kaya Nelson Patino, driver sang Ceres Liner, kag multicab, nag-areglohanay sa mga galastuhan sa ila salakyan sa nagluntad nga aksidente sa Banwa sang Calatrava. Kay aksyon na Roger Gutib, sa syudad sang Cadiz, casual nga empleyado sang gobyerno dakop sa bypass operation. Sa syudad naman sang Sagay, isa ang patay, isa ang pilason matapos bungguanay ang motorsiklo kag bisikleta. So detalye sina karon mga kaaksyon aton na hibaloon, okay? Las 5:12 Action Radio Philippine Standard Time. Pause kita rin for some commercial breaks. Kaya sa aton nga pagbalik, ato na pagkakamustahon ang patrol sa padayon nga paglibot-libot subong nga aga diri sa syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down. Las 5:16, Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa gihapon, inyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday edition ng alagad Action Dorel Kabati. Kag this time, maka-actually check ta ang aton nga patrol sa iya subong nga paglibot-libot sa syudad sang Bacolod. Kamusta hunta? Kung ano ang sitwasyon sa subong sa syudad sang Bacolod. Pinang Domingo ng adlaw mga kaaksyon, malamo naman sa amat-amat padulong sa ahimos na kay padulong sa simbahan of course kag magasimba kay syempre ang Sunday is Lord's Day and Family Day at the time nga magbanding man ang mga magpamilya. So lantawon ta na sa patrol sa iyang observation subong nga aga. Wala pa siya gasabat. Sige. Wala problema. Okay, so sige, samtang nagahulat kita sa aton nga patrol mga kaaksyon. Diri kita sa aton nga balita lokal mga kaaksyon. Kay na notisyahan. Ay, okay na siya. Sige. So, later lang aton nga lokal. Diri kita na kay Action Zil Menardo. Ang prinsesa sang patrol kada Domingo. Action Zil, good morning! Action Dorel, maayong aga! Wow! Bonggang energy mo sa Action Zil. Good morning, ginsay mo Action Zil. So, Yes. kamusta ka Action Zil? Okay na Action Dorel. Ay, amo na yung mayod. Amo na yung mayod. Oh. Kondisyon. Excited ka na kay sininga semana Action Zil. Anniversary week sa Action Radio Bacolod. Anniversary week naton. Amo get, yes. So, Advance. So, happy anniversary. 53rd na Action Dorel, no? of course, perte, no? So, madamo kita sang activity na Action Zil sa aton nga anniversary day, ged. Amo get, masako-sako kita ni Action Dorel. Yes, especially ang imo nga beauty, masako gid na. Oo. So, kaya of course. Di, kamusta subong Action Zil ang imo pag libot-libot sa syudad sang Bacolod? Kamusta ang sitwasyon? Yes, at so far Action Dorel, as subong nga aga, no, is matawhay pagidya ang mga dalanon at reaction Dorel, no, spesimente, ari kita subong sa may dalan sang Araneta, Action Dorel, no, subong nga aga, ang lakat at siniya sang trapiko, no, normal, kaya Action Dorel, kasi subong kaluyan sa gabi, no, wala gid siya sang pag-inulan, gid bala Action Dorel, dati subong medyo malagi siya nga to, na nga dalan, Action Dorel, no, kaya pero siguro ganito gagalum-galumo naman ang aton nga kalangitan no kay tiga ululan na gini Action Dorel Gani man. Ang plasada man ang kagabi pero wala gyud gali ka libot Action Dorel no nakitaan ko lang niya no ini damo na nagalagaw-lagaw sa may MGC da subong man sa may Arte District no Yes, especially nga gani Ram Festival. Yes, kag daw, bati ko, Action Dorel, may mga rerouting ni sa may 20, no? Kaya daw may parade, ini ang music festival, Action Dorel, daw may rerouting, pero mo pa nang chicharo naton, kung diin nga mga dalanon siniya, no? Ang ipasaradaan, kung diin naman is malibot, no? Ang mga salakyan, Action Dorel. Pero siguro, dara sa may Lacson, ng dalaga, no? Kung sa circumferential ni Dampi, no? So, manangaton ng chicharon, no? Action Dorel kagati. Wala man no dito sa pagasugod sa Senedo, makita may nabatian gid Action Dorel hinara na gilinaway sa mga areas, no? O kung may mga dagko nga mga insidente, kaluyan man no kay nangin matawkay man ini ang pagsaulog sa music festival no kaya sa pamini sa 20. No, tay among ginapanugya sa yung mga kauturan nga sadya-sadya lang, wala sang inaway. Correct. No? Wala sang Sadya-sadya lang.
Dapat magkadto ka sa sa event nga kompleto ka, magpuli nga kompleto ka magyapon kag happy, no? Correct, Ged. Kasi ako wala na unto. Ay kalay. Kinasumbagan or basi taman ka party na dagdag ang pustiso. Ay kalay. Pero ito kaya namin, ito siyang gown niya kagabi. Ay kalay. Hindi gid man. Lady in black siya. Lady in black. Iya to ka mascom nga, our mascom nga event action zeal. Ah, di ba? Malapit tanawon sa inyo ni hinang Glazer. Sana all. Kita ko. Yes, so far, Action Laurel, no? Amo na diri ang sitwasyon no? Sa may dalan Araneta, ligwa-ligwa ang dalan, no? Kung makita naton subong. Bisa nga tayo medyo madamo-damo naman yun ang sinakyan, pero ti ang lakas ng trapiko, sige-sige lang man Action Laurel, no? Pag sa pipila pa man ka mga area sa diri sa may syudad sa Bacolod, ng mga taxi drivers, aga pa nagabiyahe, no? Diri sa may dalan sa Araneta sa Golden Field. Ito ang paradahan nila, arigid na di Action Laurel, no? Mga nagalinya na mga taxi drivers para magabiyahe na amo ni nga oras ya mga pisan-pisan gano aga garatsada na Action Laurel. Ang iban sila diri nga areas no sa aton nga dalan nun sa may syudad sa Bacolod no gapadayon sa Japon ang road construction Action Laurel sa semente diri sa may dalan sang Araneta sa atubang sa Metrodome no sa may Hernais. Which is ang isa ni Derica Lane isang dalan ginasige gyapon siniya kayo sa may Villamonte sige man ang pagbungkal kag pag kayo man sandalan kag dira sa may Lupisayna sa may Burgos ayan sa may Patio gid man Action Laurel no kay amo na dira ang medyo traffic man nga ay, area super. Kay tungod nga ang dalan man Action Laurel isa lang ang maagyan no hindi na pwede pa ang piyak nga linya sini yung going kanaya sa east nga portion sini Action Laurel no kay subong adri sa may dalan sa may headquarters ayon sa BCPO na makitaan taman normal man diri ang lakas ng trapiko kaga diri Action Laurel no ang mga kautura na tanay ba no nagapulo pangapin diri nagaro sa BPO company mga nagaulubra bala so damo na diri makitaan kita nga mga coffee break guro nila Action Zeal. Oo, correct Action Laurel. Okay, grabe man bala magumbra ka sa BPO Action Laurel no kay mo pulawan na giniya. Ah, yes. Basta mag-aga. Yes, dapat ba ako din mo rin sa sinisya, dre? Correct. Kung inakalande, dasig ka man yung mga pugday Action Laurel. No? Imagine bala, taga 8 hours, 9 hours nga pulaw mo. Kaya ako niga, gani, brado, 6 to, niya nga duty, ay 9 to 6. No? 9 sang gabi? Oo, 9 sang gabi, 6 ang aga, Mayo lang tani kung agahan ang imo duty sa BPO, ti kung gabi ti amo ginay dapat ang imo da resistensya hindi gid basta-basta. Oo. Grabe Action Laurel no. So ti areo sa may dalan man di sang Lacson no may tilaman to ka areas diri sa may left portion namon nga gina nga ginakayo ang dalan kagati amo nagani kung gabi sa mga motorista na hinahinay lang gid sila kay kung abala padasig sila dalagan no kag hindi nila dayon ang signal sinidra o kan ang warning device Action Laurel hindi makita no hindi na sila kay ngagaw bakar sila kung medyo madasig ang ila padalagan so dapat hinay lang sila kung may nabalaan na sila no ginaobra dira iyang mga dalan Action Laurel no kagati diri going may action niya sa Libertad na no oo sa may Libertad Public Market kita Action Laurel no para chikera sa naman dito ang areas no kung kamusta bala pag kung kadamo ang tao kay muni oras Action Laurel medyo madamo na gini ang nagapanindahan especially ang may mga negosyo bala so dire pa lang yung